This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Indi Kumporme si Iloilo City Councilor Rudolph Ganzon, ang chairman sa Committee on Trade and Commerce kag Committee on Tourism sa Konseho sa ginapropose nga ordinansa ni Konsehal Johnny Young nga i-regulate ang oras ng pagbaligya sa mga ambulant vendors sa siyudad ng Iloilo sugod 5 sang hapon tubtob 5 sang kaagahon. Suno kay Ganzon kun tani matun-an sang maayo ni Young ang iya ginaduso nga ordinansa bangod madamo sang magagmay nga negosyante nga mahimo maapektuhan sini. Ginpanindugan man sang konsehal nga wala ini sang makita nga epekto sa turismo ang pagbaligya sa mga ambulant vendors sa palibot sang syudad. Kausupong sang rasyonale nga ginpresenta ni Young sa first reading sang ordinansa. Dugang pa sang natungdan apisar nga indi kumporme sa proposed ordinance ni Young, mapatawag ini sang isa ka committee hearing bilang pagsunod sa proseso bangod sa iya committee gin-refer ang butang. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante, nagabandara sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera